Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, tatlo nga sakay sa isa ka Mustang patay matapos na aksidente sa Circumferential Homesite Road, sinigid lamang nga kagahon. Siyudad sa Iloilo nagpasugot na sa biyahe sa Fast Craft Iloilo-Bacolod, vice versa. Sa mga balita nasyonal, Marinduque Representative Velasco ang nakaroon ang bago nga House Speaker. 13th month pay, hindi pwede nga hindi paghihatag sunod sa Malacanang. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Oktubre 13, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Good morning, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action. Good morning. Yes, happy Tuesday. Happy Tuesday and happy black. Hindi gali black, blue, gali It's navy blue, I think, Navy no? blue. Yes. Hindi sa midnight blue? Hindi, navy gid Navy siya. gid siya. Good morning, mga ka-action. Anyway, i-greet na lang nagaupod sa aton subong nga aga, Action Boy. Kay, uy, nagapanguna gid siya, oh. Sino na? Migo mo Turks. Ay, Turks! Yes, Turka Jonko. Ara gid Okay. siya action na, boy. Yeah. Si Sir Turka Jonks nagaupod gid siya sa aton. Jokes gid siya. Turka Jonko, ya. Kay Philip Isulat, araman siya, good morning, stay safe. Si Angel Panhilason, good morning, Action Boy and Action Dorel. May biyakin ang fast cap subong. Actually, nagpasugot ng Iloilo. Pero nagambal si PCG Negros Occidental Commander, Action Boy, Johnson Benjamin. Nga hulaton niya kuno anay ang arada Action Boy sa imo dabal liw ko ta gani balabasa Action Boy. Hulato. Check tabi sa lokal, hulaton niya ang Matian lang nila sa lokal. matian na lang nila. Oo, matian lang nila. Kaya mabalita. Sige, kayo mabalita kami dugay-dugay mga ka-action. Para maghulat sila, no? Oo. Mamamati sila. Ate, sige. Matian lang nila kay balita. Okay, sige. Dugay-dugay balita, lokal detalye na. Kaya Lani Mitokwa, good morning Action Boy, kag Dorel, good morning kay Arnel Baricar. Mayong aga sa inyo, Action Sir Boy, kag Action Miss Dorel. Happy Tuesday sa inyo. Be safe. From Alex Fuentes, Action Boy. Kay Emmanuel Herona, good morning man. Kay Gamoya Lorne, yes, mayong aga. Kay Dennis, perde si, may hit in 7 siya, gyapon lang ka move on, Des. Move on na. Basta next year na. Basi next year. Ambal niya, 287 days na, sang 366, Action Boy. Kaya diba subong nga 2020, 366 tayo, no? Kay leap year, subong, diba? 2020, Kay correct. 365 ta dapat lang kung ano lang gidya, kung hindi leap year. So, Action Boy, Mami Doors, have a nice day, God bless. Kag sa Energy Fans Club, halong salamat. Okay lang na, dance. Kaya naghambagi siya dahil kagapon, Action Boy, habya, devastating, gid ko no, abo. Devastating. Mo, kagina, dance. Naku, iguro pusta ni Densay, no? Ba, siguro. Basta ilabalay, ginpusta, yaguro. Kay Sally De Sousa, good AM, Action Dorel, Action Boy. Stay safe and God bless everyone. Sunita Kadiao, good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon, Action Boy and Miss Beautiful Dorel, watching from Mall of America. Wow. Mall of? America. I'm in Minneapolis, guys. Hello from Minneapolis. Para naman sa atin, may Mall of Asia. So ilang Mall of America. So, mo, wag yapon ni, no? Oo. In fairness. Sige, mayroon na nga pag shopping, Ma'am Vanessa. Kay Rowan Francisco, good morning. Action Boy and Action Dora. Kay Julio Solis, good morning man. Eddie Villacampa Sr. Mayong aga. Kay Jerry Jocampo, stay safe man sir. Good morning, Gid. Anthony Hugos,
Kaya Sir Philip Alonsagay, good morning Sir. Joe Nagion, mayong aga. Archie Sopena Baribar, good morning sa tanan ko no ah. Kaya Arnel Gonyabo, good Ginabo? morning. Ha? Ginabo? G-O. G-O, ano? G-O-N-I-A-B-O. Gonyabo, Nagoro Gonyabo. or yeah. Sige, sige. Standby na kita. Standby Sige, na. standby na. Kaya ha. Mang Cory Vidada sa Kuwait. Sige, karoon naman ang iba, Action Boy. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sa Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:08 sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita lokal. Patay ang 3 ka mga persona matapos na aksidente sa Dalan Circumferential Home Site, singinigid lamang nga kagahon. Sunod kay Ronnie Maribuhok, abyan sa napatay. Ang driver kag tag-iya sang Mustang nga salakyan amo si Stanley Flores, 40 anyos, kag residente sang Lilconville, Barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod. Kag upod sini amo si Welton Porcel, kag hinablos ni Welton nga si Mark John Porcel. Dungan pa ni Maribuhok gikan sa iya restaurant si Flores, kag matapos mag-inom-inom nagdesisyon ng idulong sa Barangay Banago ang mga iabyan nga si Welton kag ang iya sining hinablos. Ginsaway pa ni Maribuhok si Flores nga hindi nakuntani sini pa idulong si Porcel apang nagpamlibad kag inaligar nga nagpahayag nga sarang pa ini maka-drive kag makadulong. Sa inisyal nga pagpangusisa sa inisyal nga pagpangusisa, nagbunggo ang inasakyanan day Flores sa likod sang truck nga may karga nga tubo nga ginamaneho naman ni Michael Mejica nga residente sa siyudad sang Cabalangcaran. Sa karon paraming pang investigasyon sa kapulisan sang Police Station 4. Nagsugot na ang gobyerno sang syudad sang Iloilo sa liwat nga pagbiyahe sang fast crop humalin sa Iloilo City padulong sa Bacolod City, vice versa. Inusuno kay Marina Regional Director Jose Venancio Vero baseman sa iya pagpakikangot sa talatapan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Una ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Lunadia nga bukas ini sa pag-resume sang biyahe sang fast craft kag iya ini ginatugyan sa Iloilo City nga una nagsira sa ilang borders sa mga pasahero gikan sa Bacolod. Sa report sa Aksyon Radio Iloilo, ginatala na sa Oktubre 15 ang pagsapol sa nagkalain-lain nga shipping agencies. Agud desisyonan kung magbiyahe na sila kag ang maipatuman nga health protocol. Sa rebaluan ang Bacolod kag Iloilo City ang parehas nga napaidalom sa General Community Quarantine. Ginahulat na lamang ni Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Johnson Benamin kung saan mag-aumpisa ang biyahe sa mga fast craft talin Bacolod pakadto sa siyudad sang Iloilo, vice versa. Sunod kay Benamin, wala pa nakasumiter sa ila sang formal nga notisya ang mga nagpanag-iya sang iya fast craft kag kung saan mag-aumpisa ang mga ini. Dunga pa ni Benamin sa resumption of travel ngayong paggawa ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga napitsahan October 10 mahimo na makabiyahe ang mga locally stranded passengers, authorized person outside residents kag returning overseas Filipinos apang dapat tumanaw na mapasulundan sa among syudad para sa mga pasahero. Ginklaro man ni Benamin nga sa Executive Order number 16523 niya sa aming LSIs, APOR kag ROF gid lamang ang mahimo makasakay sa masakayan pandagat apan nagkadapat man nga may koordinasyon na may sa Iloilo City Emergency Operations Center.
Sa iban nga balita lokal, gindeklarar sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang 23 ka mga barangay sa probinsya sa Negros Occidental bilang drug-free barangays. Sunod kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez sa 52 ka mga barangay nga ginpaydalom sa deliberasyon sa ika-21 nga Regional Oversight Committee nga ginpangunahan ni PDEA Regional Director Edgar Apalya nagligan nga Biyernes. 23 gid lamang na deklarar nga drug-cleared barangay, samtang 29 ang wala makapasar bangod sa maid-id nga deliberasyon kag kakulang sa mga dokumento. Nagalaom man si Gomez nga madugangan pang numero o kon kadamuon sa mga drug-free barangay labi na sa syudad sang Bacolod sa natalana nga deliberasyon sa katapusan nga semana sa bulan sang Oktubre kag Nobyembre sini nga tuig. Ginkumpirmar ni PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga ang 23 ka mga barangay gideklarar bilang drug-cleared barangay sa probinsya. Amo ang barangay Agboy, Haba kag Payawan sa Banwasang Kanduni, barangay Kanlamay, Galicia kag Pingot sa Banwasang Ilog, barangay Gintubhan, Rumirang kag Bungahin sa Banwasang Isabela, barangay Kamandag kag Lalagsan sa Banwasang La Castellana, barangay Batuan, Banwasang Valladolid, barangay San Juan sa Pontevedra, barangay Tibsok sa Banwasang San Enrique, barangay San Antonio kag Kabadyangan sa siyudad sa Himamaylan, barangay Colonia Divina kag Babiara sa siyudad sa Sagay, barangay 3 sa siyudad sa Silay, barangay 2 sa siyudad sa Sipalay, barangay San Fernando sa siyudad sa Talisay, kag barangay 16 kag barangay 16A sa siyudad sang Victorias. Nagtambong ang mga opisyal sang Banwasang Murcia kag naobserbar sa pagsinapol sa Emergency Operations Center o kon EOC sang Bacolod kahapon nga adlaw Oktubre 12. Ang Banwasa Isabela ang unang nga LGU nga nagtambong sa pagsapol sang EOC sang syudad nagligad nga semana. Ginabi-abi sa mga opisyal sang Bacolod ang plano sa iban nga LGU o kon local government units nga sundo ng EOC sang syudad para sa pagpakig-away batok sa COVID-19. Sa piyak nga wala pa sang final settlement, handa ang tagiya sang isa ka tracking nga magigreglo sa pamilya sa napatay matapos na aksidente nga nasakyan nga motor sa biktima. Suno kay Police Corporal Roland Abong, ang traffic investigator sa Police Station 9, handa magbulig si Glenn Baranaw, tagiya sang tracking ang gud mapalubong ang biktima. Sa manumduman na patay sang Domingo sang kagahon si Edgardo Fernandez, 26 anyos, nga pumuluyo sa Purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago. Patay on the spot sa Fernandez matapos nalapakan sa tracking ang motorsiklo ang ginasakyan suni sa Dalan Araneta sa Purok Progreso, Barangay Sumag. Sunod sa palisayon sa driver nga si Orlando Prado, 27 anyos, pumuluyo sa Banwasang Moises Padilla, nakibot na lang siya sang may naglagapok kag nakita sa side mirror sini nga may motor na sa idalom sang iya nga salakyan. Padayo naman ang investigasyon sa Escalante City PNP sa pagpatay sa isa ka driver sang pulis sa Barangay Malisbog, siyudad sa Escalante, nagligad nga Sabado. Sunod sa hepe sa Escalante City PNP nga si Police Major Hill John Despi, may nagalaptang impormasyon nga napasibangdan ng intelligence or assets sang PNP si RG Buenavista. Dugang ni Despe si Buenavista duha pa lang kasemana gin-assign sa syudad bilang driver sang PNP tuhay sa unang alegasyon. Ang napatay isa ka job order sa Escalante City Hall. Naibaluan ginluthang si Buenavista mismo sa iya puloy-an sang hindi magdubo sa napulo ka mga suspect gamit ang malagba nga sahi sang armas na. Napasakaan na sang kaso nga rape with robbery ba ang isa ka 41 anyos nga tricycle driver matapos ginhimusla na isa ka 21 anyos nga sales lady. Sunod kay Bacolod City Police Office Women, Children's and Protection Desk Chief Police Lieutenant Arlene Trendon, positibo nga nahimusla ng biktima base man sa resulta sa iyang medical examination. Nadugang pa ang kaso nga robbery sa sining suspect matapos mabawian sang kulindas, relo kag cellphone sang biktima. Sunod kay Trendon, makabig niyang good as solved na ang kaso matapos mapasaka ini sa korte kag nadakpan ang suspetsado. Biyernes ang kagahon sa ginsulod sang sining suspetsado ang biktima sa ginaestaran nga balay kag gintayaan sang kutsilyo samtang ginahimuslan. Mahapos ang pagsulod sang suspetsado bangod wala masira ang sala kag kwarto sang biktima. Nanawagan naman si Trendon sa makabainhan nga pasiguro gid nga nasira ang ila kwarto nga ginatulugan agud nila masulit pag natabo nga insidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size, 16. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng Alright, good morning luwat kay amigo naton na Ricky Malala. Rick, may aga sa imo sa kay Jean Buarom. Good morning man kay amigo naton Roberto Wanbol Gallo. Good morning, and sa kay Remia Garcia, of course, may aga man. Din ka to kayo na nag-stop? Kay Ma'am Cory Vidaha. Kay Cory Vidaha, okay. Cory Vidaha, sige. Yes. Dito ta kay Gracia Hareta Horvidalia, good morning. Al Calixto, from Bago City, good morning man sa imo dira Kasimanwa. Phil Alonso Guy, Ohio gozaimasu. So, hayo gazamas. Amo na sa glabi ko ano Ohio. Ako na ya. Kung ikaw magambal do ka Japanese gidyaw. Yeah. Ako yung magambal do ka Mongolian. Kalakalaan. Hindi Angolian. Taga-Angola. Taga-Angola. Alex Fuentes, good morning man. Colonel Guile, good morning. Managas. Sabi ko si Col Guile, siya si Colonel Guile. Colonel Guile. Yes, perfect. Good morning kung Aksyon Radio. Aksyon Boy, Aksyon Dorel, Aksyon Dulce Corazon. Si Aksyon Eden. Dulce Corazon. Siya dapat Aksyon Boy mong mayo lang gid na tapilo si Mami M sa ginimo siya Eden. Ay karon niya rin aton nga mga balita, mga blatter entry. Halin sa kay Aksyon Dulce Corazon. Kalain may lagi gin Eden siya. Ay ayo na tali sweetheart. So that's why Dulce Corazon. Yes. May lagi no, may lagi lang kami nagtupa sa mga ngalan namon sa una. Ako hindi lang anay. Remain na siya. History. Charot lang. Karen Fernandez, watching from Riyadh. Good morning, man. Michael Joseph Helado, good morning. Hazel Alvarez. I think si Hazel is from Bago City, Manisa. Ricky Galvez, pagrit kay Boy Palma sa Isabela. Alin kay Ricky Galvez. Daniel Alpeche. Kay Ernesto Rigazzo. Miles sa Sarno Scott. Sige. Dennis, gintunog yun bini Action Boy lawag mo. Wow. Di siya parang manhihotik ya lang, di ba? Anak dance man. Another 3! Kama mo ka ginagapon. 3 Sige, points. sige. Go! Go. Kaya Michael Joseph Helado, mga ka-aksyon, mangkot ko anay, update biyahe Bacolod Iloilo kung gina-allowed na. Salamat, Ged.
Actually, nag-okay ng Iloilo. Okay na Iloilo. Pero Pero, LSI lang ha. Apor LSI. kag mga konbla ng persons outside of residence. Apor, LSI, returning residents. Returning residents. So, amo na sa sa executive order ni Mayor Jerry Trenes. Pero kung mga lagaw-lagaw lang, Ay, lagaw lang ang maslin ka nya malakata to sa sa diversion road malagaw-lagaw. Hindi pwede. Hindi siya pwede. Kitang lang magpakikangot ka sa Iloilo Emergency Operation Center. Yes, correct. Sige, go. Kaya Dimple Mosquera, good morning. Kapita, mga ka-aksyon. Good morning ko sa family Mosquera kag Villaruel. Diri lang kami sa Punong Gari. Garis Punong Place. Punong Gari na siya actually. Punong Gari? Para bago naman goro sa Garis Punong. Okay. Sige, sila City. God bless sa inyo, Aksyon Boy, kag Aksyon Dorel. Sige, malagaw tara Blason bala. Ay, ara si Nini Jean Cabatu. Good morning, Ni. Ay, ara sa ne. Morning, ne. Musta, ne? Good morning, Ma. Daw ano tagakalita na ini, ma. True. Kay Rosalina Espadero, good morning from Mursha. Cecil Batindaan, happy Tuesday ko na sa aton duwa, Action Boy. Kay Feli Barneso, good morning man. Si Action Boy, go. Veronica Echaos, maing aga. Jessry Galvez. Kay Raydan Velasco. Good morning kuno kay Councilor Baribar. Gamonitor gid siguno siya. Good morning everyone. Sige, good morning Councilor Archie. Kumusta nang aton nga kuan nga face shield? Face shield naman. Jesse Fundador. JR Mainit Trihon, good morning man. Kag Eme Esmeralda Dolido, Melissa Galon Ambo. Happy Tuesday watching from Hinubaan. Kag Joy Solinap, Andreo Huelar, good morning Negros Island Action Radio. Cecil Batindaan. Kag kay Jose Herson Lapinig Junio, Mark Anthony Cuenco. Kag sa Cuenco family sa La Carlota City. Himoya Lorne. Gamonitor man sa Purok Dulao, Barangay Dulao sa Purok Riola. Dulao is Bago City, no? Zach Oberio Lebe. Sige. Hello, Nats. Taga Bago ni siya basta mo ni. Very Renato. Taga Bago ni basta mo ni. Perfect. Rosana Barcenilia from Candida, Binalbagan. Jonah Garcia, mga taga Mailom ko nung inatamyaw niya. Kelly Jelly from USA. Okay, good morning sa imo. Standby na sa mga balita national. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahali na sa pwesto kung ginkakas na sa pwesto bilang House Speaker si Taguig Representative Alan Peter Cayetano. Kag nagbulo si Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Ini matapos ang sesyon sa mga kongresista sa Quezon City Sports Club. Sa boto nga 186 ka yes, ginbutang si Velasco bilang leader sa Kamara. 151 ka mga boto ang kinahanglan para makapungko bilang House Speaker. Nagresulta sa kudeta ang speakership ni Cayetano matapos ginsuspension ni ang sesyon sang Kamara sa naligan nga semana samtang yara sa tuwa-tuwa sang debate sa kinaduso nga 4.5 trilyones nga pesos nga 2021 national budget. Base sa ginkasugdan nga term sharing agreement sa Oktubre 14, magapungko si Velasco bilang Speaker. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque hindi pwede i-defer ang paghatag sang 13th month pay sa mga empleyado sa idalom sang lagi.
Ini ang ginpagwa nga statement ni Roque matapos ginpakamalaot ni si Labor Secretary Sylvester Bello III matapos nagpalayag nga tugutan ng mga distressed companies nga hindi paghihatag ang mga benepisyo. Sa news conference, ginpahayag ni Roque nga wala namyanahan ang layi kag ini ang 13th month pay ang mandatory provisions sang Labor Code. Sa idalom sang Presidential Decree No. 851, tanan nga employers ang ginamanduan nga maghatag sang 13th month pay sa adlaw upon antes ang Disyembre 24. Sulo kay Bello, subong nga semana patigayunon ang dialogo upon ang labor groups, employers group kag DTI para maplastar ang mga kompanya nga makabig distress para malakip sa exemption. Nagalaom naman ang World Health Organization nga pasakaan sa Pilipinas ang kadamuon sa mga partisipante para sa vaccine trial nga gintala na sa katapusan karon nga bulan. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni WHO Representative to the Philippines Rabendra Abiyasinghe nga ang pungsod nagapangita lamang sa karon sang 2,000 to 3,000 ka mga partisipante para sa solidarity trial. Ginklaro ni Abiyasinghe nga wala malakip sa trial ang nagabusong kag may comorbidities. Duran pa ni Abiyasinghe, gina-finalize pa sang WHO ang candidate vaccines nga gamiton sa trial. Ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga ginakonsidera sa karon ang pag-usar sa antigen testing bilang clearance sa mga turista subong man alternatibo sa mga lugar nga wala sa available nga RT-PCR testing. Sulod kay Nograles, ang gobyerno nagahulat sa resulta sang pilot run sa antigen testing sa Baguio City. Apang ginklaro ni Nograles nga gina-finalize pa ang protocol sa pag-usar sang antigen tests. Samtang ginpaisol naman buwas nga adlaw Oktubre 14 ang Address to the Nation ni Presidente Rodrigo Duterte nga una gin-schedule sang kahapon nga adlaw Lunes. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala naka-deliver si Duterte sang iyang weekly speech bangod yara ini sa meeting upod ang iyang gabinete kag malawig nga agenda ang gintalakay. Dunga pa ni Roque, buwas nga adlaw pagkatalakayon ni Duterte ang mga tikang angot sa ekonomiya, problema sa mass transportation kag iban pa. Magasapol man si Duterte kay Socio-Economic Planning Secretary Carl Chua angon sa mataas nga hunger incidents kag malnourishment sa pungsod. Ginadilian sa gihapon ang bulang sa Pilipinas. Ini ang pagklaro ni Presidential Spokesman Harry Roque kasunod sang report nga may bulang pa sa nagkalain-laing nga lugar sa pungsod apisar nga may pamahog sang COVID-19. Sunod kay Roque, ginadilian sa gihapon ang anuman nga bulang live man kon online. Sa karon ginatalakay sang technical working group sang Interagency Task Force kung tugutan o kung hindi ang pagpatigayon sang bulang. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Hinugin mamatian na ato nagapanguna ng mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salangka. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon